ang sabton sa isa ka MD as in Doctor of Medicine gikan sa St. Paul's Hospital sa aton nga MD. Morning, Doc. Mayong aga mga kapuso sa tanan nga gapalamati subong sa amon, mayong aga sa inyong tanan. Sa subong aga ang amon nga topic ko amo ang mga ginadala ba lang ang mga masakit sang pagkambyo sang atong nga klima bangod nga halin sang Disyembre asa subong nga Enero hasta Pebrero maging mga mabugnaw na ang aton nga hangin. Kun gatingala kita nga mataas ang tsansa nga naga tubo ang pag-ubo-ubo sa tsimpo sang tagtulugnaw. Ini mismo nga hangin nga aton nga mahaklo kung tsimpo tagtulugnaw like December kag sang January amo ang naga pwede naton mahambal nga kausa sang aton nga pagsugod sang ubo-ubo naton. So kung tuyo naton hindi ina siya matabo, amo ni siya iban yung mga bagay nga pwede naton nga mahimo. Isa, hand washing, ugasan dagid ang aton nga kamot para kung natandog dagid man ang aton nga ilong or ang aton nga baba, hindi ta siya mapasa pagid or mahatag sa iban pagid nga mga tawo sa sulod sang aton panimalay. We should know nga ang respiratory diseases wala sa iban nga paaging kung paano nato mahawang iban nga tawo kundi ang kundiin babi kundi mahalin siya sa ilong kag mahalin man siya sa baba kung gaubo kita, gakanta kita, kag gapangatsi kita. Makagamit kita sa tissue paper, makagamit man kita sa aton panyo. Pero ang pag-ubo, kag pagtabon sa aton nga baba, sa aton mismo nga kamot, ginakinanlan nga hugasan, ginini, kay man pareho lang nagihapon, nga pwede mo malapta ang masakit kung wala kakapanghinaw sa imo nga kamot. Isa ka paagi nga para mapibitar taman ang paglapta sa aton nga mga masakit, kung nagaubo kita o gapangatsi, ang natawag nila na blanga daw vampire act. So instead of ginakaptan mong imong baba, kung nagaubo ikaw, ang himuon mo daw medyo gapaamuni. So, gapakadto ang imo nga ubo, or ang imo nga pangatsi, pakadto sa idalom sang imo nga elbow. Kay kung himuon ta nga dri lang gyapon kaptan, ang tendency sina ang kagaw makadto di sa kamot naton, malapta ta man nagyapon sa iban nga tawo. So, next time, kung mag-ubo ka mo, itry nyo nga himuon nga taguon sa idalom sa inyo nga elbow para diri siya malapta, mapalayo sa iban nga mga tawo nga malapit sa inyo nga ginaistorya ninyo. Sa dugang mga pamangkutanon ninyo, ari lang kami sa St. Paul's Hospital. Ako si Dr. Lorelie Sirilan, isa ka-specialista sa pulmonary medicine. Ako subong ang inyong nga morning doc.